Nagpagwa ang International Criminal Police Organization kon Interpol sang red notice batok sa gambling tycoon nga si Atong Ang. Sunog kay Department of the Interior and Local Government Secretary John V. Remulla na isu ang red notice apang sa ila pinakauli nga monitoring. Nakitaan siya nga diri lang sa Pilipinas. Ang Interpol red notice among ginahatag nga notice sa tanan nga law enforcement agency sa bilog nga kalibutan agod nga makit-an kag maaresto ang isa ka tawo nga pending para sa extradition o kung ginapadakop sa isa ka state. Gina-request ana isang criminal investigation and detection group ang red notice sang Enero kasunod sang pagpagwa sang korte sang arrest warrant batok kay ang kagsabay kay iban pa bangod sa ginaaligar nga pagkidnap kag pagpatay sa mga sabungeros o kon mga manugbula nga ginaaligar ginpang tagbong sa Taal Lake. Nabaluan nga nagdangat na sa 20 million pesos ang padya sa sino man nga makahatag impormasyon para maaresto si Ang.